Maayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulog ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni Gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kagbabatian man kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Real estate developer ginabalabagan ng expansion sa reclamation project sa Bredco. Anong kabulan matapos ang massacre sa Mamaylan City, wala pa sa may napasakaan sang kaso. Mangingisda kag duha ka mga minor de edad, nakuhaan sa masobra 1 milyon ka pesos ka suspected shabu. Minero patay matapos masuffocate sa tunnel sa Hinubaan. Kag sa good vibes, mga lugar nga makapabugnaw kag food trip sa malawig nga brownout sa weekend. Kinatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, inaway sa Boulevard sa Dumaguete City, nakuhaan sang video. Nakuhaan sang video ang ilinaway sang sini nga mga lalaki sa Boulevard sa Dumaguete City sa Negros Oriental. Nakuhaan sang video ni Marjorie Torres Legal ang natabo las 3 ang kaagahon sang Domingo. Malabay sila kuntani sa nga masaksihan ang kinagamo. Makita sa video nga may lalaki nga nagahigda sa dalan nga ginasipa ang wala t-shirt nga lalaki samtang may babayi nga nagaayo sa iya nga untatan na ang pagsakit sa tawo. May isa pagid ka lalaki nga hinali na lang naglumpat pero nagrekta inikaya sa dalan. Gani duha na sila ang ginasipa sang lalaki nga nagahublas. Sunod sa Negros Oriental PNP, nakuhaan na nila sang detalye ang among nga insidente kag nagahulat na lang sila sa magtimbang nga bahin nga mag-file sang reklamo. Sunod sa pulis, ang mga involvado sa inaway ang sarang mapasakaan sang kaso nga physical injuries kag alarm and scandal. Sa number 9, sa Biyernes sa talana na ang butuhay para sa Provincial Liga ng mga barangay. Sunod sa kay DILG Provincial Director Teodora Sumagaysay, simultaneous ini nga matabo sa Bilog nga Pusod. Sa Negros Occidental, patigayunon ini sa Seda Hotel. Pagkatapos ng eleksyon, gilayon naman nga patigayunon ang proclamation kag oath-taking. Sunod sa iya, mag-supervise na lamang ang DILG upod sa COMELEC kag tiglawas sang CSO bangod ang liga ng barangay ang magapanguna sa hilikoton. Damlag pa, ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Siracson nga naghilisugot na ang Love Negros kag United Negros Alliance nga magapabilin gikan sa Victoria City ang magapamuno sa liga ng barangay kasubong man nga ang saguniang kabataan nga napilian ang gikan sa San Carlos City. Sa number 8, tigayo na na-distribute sa Department of the Interior and Local Government Region 6 ang incentive fund para sa mga LGUs nga nagdalaog. Sa isa ka seremonya sa Iloilo, gin-release ang incentive fund sang SGLG sa Martes sa mga eligible nga LGUs. Nalakip diri ang probinsya sang Negros Occidental, Cadiz, Escalante, Himamaylan, San Carlos, Sagay, Victorias, Talisay, Manapla, kag La Castellana. Ang probinsya nagbaton sang 4 million pesos nga tseke. Ang mga syudad naman 2.3 million pesos kag ang mga banwa 1.8 million pesos. Tuyo sang pondo nga masuportahan ang mga local government project nga gin-identify bilang priority kag nakalista sa ilatag sa Local Development Investment Program. Sunod kay Provincial Director Teodora Sumagaysay, sara makapili sa menu sa mga projects kag magapadala sang proposal para diri ang mga LGU. Kalabanan nga nalakip diri mga infrastructure projects. Lain-lain balaan nga areas, no? So peace and order sa disaster. So in terms of disaster, ano ang mga pinilian nila, ano ang Minnow project, sa peace and order, ano ang Minnow project. So they have choices actually. Sa number 7, isa ka mangingisda kag duha ka mga menor de edad nakuhaan sa masobra 1 milyon ka pesos nga balor sa suspected shabu.
Dakop ang high-value individual nga si Elmer Abela Jr. alias JR kag duha ka mga minor de edad matapos makuwaan sa ginasuspetsuhan shabu kag pusil sa ginpatigayon nga buy-bust operation sa sitio Dakotan Dako. Barangay Mambulak, sudad sa Silay, kainasang aga. May duha siya ka mga minor de edad nga kaupdanan. Sa report sa Silay City Police Station, nakuha sa mga suspetsado ang 20 ka mga pakete nga ginasuspetsuhan shabu kag ginubulubanta nagabugat sang 170 grams kag nagabalor sang 1,156,000 pesos. Magluwas sa suspected shabu, nakuha man ang isa ka improvised tutor, isa ka handmade shotgun, isa ka caliber 38 revolver, isa ka botelya sang nagaunod sang ANFO kun ammonium nitrate fuel oil kag iban pa nga mga non-drug items. Yara na sa kustodiya sa Silay PNP si Abela kag magapatubang sa kaso nga paglapas sa Section 21 sa Republic Act 9165 o ng Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang natalana naman nga iga-turn over ang duha ka mga minor de edad sa Silay City Youth Center. Sa number 6, minero patay matapos nga masuffocate sa tunnel sa Hinubaan. Nasapwan ang bangkay sing isa ka minero nga ginkilala kay Ignacio Ortega, 42 anyos, sa sitio Arum, Barangay Talakagay, Banwas ng Hinubaan, Martes ang hapon. Sunod sa kay Pulisa Major Janic Bermudez, ang hepe sang Hinubaan PNP, nagsulod sa tunnel nga may kadalumon nga 20 metros ang biktima kag ang iya nga pakaisa kag nagsunog sang bato gamit ang uling. Dugang pa ni Bermudez, nagpabili ng biktima sa tunnel mga alas 10 sang aga kag pasado alas 12 sang udto nagbalik sa buho ang mga kaupdanan sini nga minero kag didto nakita ang biktima nga isa na kamayami nga bangkay. Ginhingagaw padala sa ospital si Ortega apang gindeklarar dead on arrival. Base sa post-mortem examination, suffocation ang gintunaan sang kamatayon sang biktima. Sa number 5, medical assistance para sa back chip. Ang plano karon sa syudad sa Bacolod nga hindi lang paglimitahan sa 15,000 pesos. Wala maubos ang 80 million pesos ka pondo nga gintalana sa syudad sa Bacolod para sa comprehensive health care program sa nagligad nga tuig. Gani ginatunan karon sa Committee on Health ang pag-amend sang ordinansa agud hindi na malimitahan ang ginahatag nga medical assistance sa mga back chip patients. Sandig sa ordinansa, 15,000 pesos ang ayuda nga ginahatag sa syudad sa mga pasyente pinaagi man sa 5 ka mga private hospitals. Nagalaom si Councilor Claudio Pontevilla nga kung matigayon ang pagliwat sang ordinansa, madamo pa nga mga back chip card holders ang makabenepisyo. Target man sa syudad nga sa siniga tuig makapanagtag sing 50,000 pagid ka mga back chip cards. I think everyone is supportive no? Para mag-full blast ang pagbulig sa back chip. We will give leeway with regards to the ceiling, which is 15,000. Wala na limit, you mean? Limit. And of course, may guidance nga po through the DSSD and the medical officer sa back chip center. Sa number 4, mga vendors sa Burgos Market ang nagahinyo sa konseho nga mahatagan sila sang extension antes magsugod ang construction sang bag-o nga market. Antes pa man napabutyag ni Mayor Albi Benitez ang plano nga public-private partnership project upod sa pamilya Yanson ang sa construction sa New Burgos sa public market. Nagpalayag na sang ila pagkabalaka ang mga market vendors nga sarang maapektuhan kung sugura ng construction sang proyekto. Sa ila ginpalabot nga sulat sa konseho, ginapaligban man nila ang posible pagsaka sang renta sa igatukod nga merkado. Sunod kay Councilor Celia Flor, pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse, nagapadayon ng negosasyon sang alkalde sa pamilya Yanson. Agud mapaiway kag hindi na mabudlayan nga magsaylo-saylo ang mga vendors
orders kung ipatuman ng demolition sang daan nga merkado. Ang 2 ka hektarya nga duta sang pamilya Yanson ang yara sa kilid lang sang merkado. Gani kung matigayon man ang posible swapping sang lote, sarang mabuhinan ang igasto sang syudad sa construction sang temporary market kag ang pagbayad sang renta sa pamilya Yanson. Pwede man nga magamit sang syudad ang daan nga merkado bilang bagsakan kag sa iban pang expansion project. Wala na rental, at the same time, build na yung diretsyo sa new market, so mas dako ining lote sang pihak eh. So siling naman basi kung maayo pagid nga dako ang swapping, and then magamit pa ang another hectare for amo to may plan si mayor nga butangan man bagsakan. Sa number 3, wala sa gihapon sa na-file nga kaso angot sa kamatayon sa pamilya Fausto sa Himamaylan City. Halos 7 na kabulan ang nakaligad sanggin pangtiro sa ilang balay sa Barangay Buena Vista ang mag-asawa nga Rolly kag Emilda kag duha nila ka mga minor de edad nga mga kabataan. Sunod sa kay Commission on Human Rights, Negros Occidental Head Vincent Para sa iya nga pagpakig-angot sa Himamaylan PNP, ila sa gihapon ginahulat si Emily ang kamagulangan nga bata sa mga Fausto para mag-file sang kaso. Sa Oktubre, ginpahayag ni PNP Provincial Director Colonel Leo Pamitan nga nagpahibalo na sa PNP si Emily nga siya ang handa nga maglagda sang affidavit para ma-file na ang kaso. Sunod sa kay Para, ang reklamo lamang tubtub sa karon nga na-file sa City Prosecutor's Office sang Himamaylan ang grave coercion kag threats batok sa mga ginaligar katapos ang New People's Army angot sa ila ginasiling ginbuhat sa mga saksi sa kaso. Sunod kay Para, kung wala man si Emily, sarang makatindog bilang complainant ang PNP kasubong man sa iban nga mga kaso nga tigayon nga na-file. Sa ako lang yung tinang si Emily, hindi magid siya sila nga vital sa kaso. Kaya kung ilang taon mo, wala man to siya galit sa crime scene. Kaya after pa to siya sa dasal pa siya na down na inform na napatay na itong yung Amerikana kay Duang Tautid. Kag hindi man niya siya, sir, nga exactly, nga mabata nga siya ang matindog as complainant. Hindi man kinanglan, may mga na-monitor, nakita nga mga cases man, nga na-file man. File mismo, sir, sa police. Sa number 2, syudad sa Bacolod ang plano nga magapatukod sa bag-o nga slaughterhouse sa Barangay Felisa. Sa 2028 natalana nga magatakop ang kontrata sang syudad upod sa AVM Bernardo Engineering nga mo nagadumala sang ihawan sa Barangay Handumanan. Sino kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., wala pa sa may nabato ng syudad nga proposal halin sa interesado nga mag-operate sang ihawan. Pero may plano na ang syudad nga magdugang sang slaughterhouse sa Barangay Felisa. Samtang nagpagwa man sang pagsulunda ng City Legal Office, agud masiguro nga mausisa ang mga karne nga naihaw sa slaughterhouse kag may ara ini sang resibo gikan sa syudad. Man isa ka project ni Mayor na dito sa Felisa ibutang ang slaughterhouse. Kano matabo sa sa existing? Pagay natin mangita kay para daw isa to ka komplekso na pa-design na ni Mayor mo ko depende na kung ano ginang Kaag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Real estate developer ginapamalabagan ang expansion sa reclamation project ang ginahingi usang Bredco sa Barangay 16 sa Bacolod City. May report si Nico Delfin. Sakop sa ginaplano nga reclamation project sang Bredco ang kilid sang baybay nga kaiping lang sang Baywalk nga ginapanagian sang Almana Property and Development Corporation sa Barangay 16. Gani kon matigayon nga matagaan sang konseho sang resolution of no objection o konrono ang proposed reclamation plan sarang maapektuhan ang ila propiedad kag ang ginaduso man nga joint venture project para sa Almana Global Business District Project upod ang syudad sang Bacolod. Ang RONO ang kinahanglan sa isa kumpanya antes makaprocess ang ila requirements. Gani si Richie Neil Corpus, President kag Executive Officer sang APDC, ang nagpadala sang sulat kay Vice Mayor Alcide Familiaran para ihinyo sa konseho ang pagdinay sang gina-request nga RONO sang Bredco.
Ginpabutyag man sa pamunuan sang APDC nga sandig sa Comprehensive Revised Reclamation Agreement, hindi pwede ang BREDCO makapatuman sang expansion kag ang pag-reclaim sang dugang nga foreshore land sang syudad. Pero suno kay City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr., nagligad pa nga administrasyon sang una nga natagaan sang Rono ang BREDCO. Bal na nagatag sila unsolicited proposal, naka-issue na to Rono ang sagunian before ang previous administration. Na amo to kami sa DNR, clarify na sa subong way kami kabaton sa BAT between nga sila kung paano sa ka-apply na naka-issue na ang city sa BREDCO sang Rono sa previous administration. Kung ang ina-applyan ni subong sang BREDCO yung 25 hectares, amo niya ang pier na daan to rectify na findings sa PRA. Gindugang ni Ting nga nagaserbe Secretariat sang P4 Selection Committee nga wala man anay ginaccept sang syudad ang unsolicited proposal sang APDC para sa Global District Project tungod sang legal issues bahin sa miscellaneous lease agreement nga ginalakipan sang property sang APDC. Tubtob karon ginahulat man sang komitiba ang advice kag recommendation sang Department of Environment and Natural Resources Office bahin diri. Option na nilay ako siya sa illegal action sila. Actually, ang ilan ako ang 25 hectares hindi na mo sing na-playan nila. Kaya kung ang 25 hectares sa pag-intindi ko, muna ang pier na yan na wala sa reclamation project na ara na sumong. Damlag pa, nagpadala man sang request si BREDCO President Jose Antonio Alante Jr. kay Mayor Albi Benitez nga matagaan atensyon ang ila ginaduso nga reclamation project para sa replanning kag re-engineering sang port operations. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Sa Good Vibes, sa weekend may 12 oras nga brownout. May nakita na bala kamo nga kaladtuan nga pwede makapabugnaw. Yari ang pila sa mga mabugnaw nga kalan-an sa report ni Romeo Subaldo. 6 a.m. tubtub 6 p.m. ang brownout sa pila ka mga area sa Bacolod City sa Sabado kag sa Domingo nga adlaw. Para hindi mabad trip, subong pa lang, iplano na nga daan ang kaladtuan sa weekend. Kag sa kainit sa weather subong, mas marami magtinir sa mabugnaw nga mga lugar. Bisan ano kainit sa panahon, once makasulod ka na sa Barangay Patag sa Silay City, nagabugnaw ang dapyas ang hangin. Kay man, madamo sa gihapon sa kakahuyan. Isa sa mga nami tiniran kag magpabugnaw sa Patag, ang Balay Kapihan. Pulo pamangkot lang kung ara ka na sa Patag proper. Sa unhan lang ini sa Barangay Hall. Ang manamit diri kay may strawberry milkshake nga himo gikan sa fresh nga strawberries gikan sa ilaman mismo nga plantation. Imagine na bala. Amo sila kainit sa weather pero ang shake nga ginasuyop mo tugnaw kag kanamit-namit. Namit-namit kilinit namit-namit. Nami man diri itry ang ilang peppermint nga shake. Shake nga himo sa dahon sang peppermint, nagaagaw-agaw ang tamis ang minty flavor nga daw dulce. Mint ni siya nga shake, mint. Halin sa mint mismo ang peppermint nga tanong. Nung ka mo sang candy mint nga dulce, kumara sa Morea. Munang bugdaw sa tutudlan. Kag syempre, may iban man nga pagkaon nga pwede pilian. Pareho sa mga silog meals kag fresh garden salad kag lettuce halin man sa ilang nga pananom. Sa tupad lang sang Silay ang Talisay City. Kung trip mo mag-hot choco o kung magkape samtang ara ka sa bukid, pwede ka diri sa Selum Cafe sa Barangay Kabatangan. Mga 20 minutes lang nga drive halin sa Bacolod City. Balapot mo na ini via Barangay Granada. Makita lang ini sa Google Maps. Ini ang cafe sa tunga sa mga kabukiran kag garden. Kag, kung magdabu-dabu o kung magtalit-hilang gamay, matugnaw na dasun ang bilog nga area. Bisan mainit ang weather, mabugnaw ang dapyas ang hangin kay man-ara sa bukid. Pwede ka diri mag-breakfast, mag-lunch, mag-snacks o kung mag-early dinner.
Kag sa Talisay City sa gihapon, sa may barangay Katilingban naman, kung trip mo magpabugnaw sa tiilan sang Mount Marapara, pwede ka sa treehouse and campsite nga makita man sa Google Maps ang direction. May mga inadlaw o kon inoras nga natabunan sang fog ang halos bilog nga lugar. Manami magkape diri pero kung matugnaw na gani, dapat hindi madugayan ang kape kaysa 5 minutes lang. Ga-cold ang kape sa katugnaw sang lugar. Kung gusto mo, pwede man ka makaswimming o kung magtambay sa mismo nga treehouse para overlooking sa city. May mga pagkaon man sila parehas na lang sang tinola nga bisaya nga manok, molo, pansit, kag sisig, kag madamo sang iban pa. Pila lamang ini sa mga lugar nga pwede tambayan para makapabugnaw sini nga weekend. Barb, congratulations sa inyo. I believe isa ka mo sa mga maka-experience ang 12 hours nga brownout sa weekend. Mayo gid men kay naka-suggest ka. Dugi na panumdum ko nang hindi ko ni makadtumay. Init ang dahil subong. Correct. Brown out pa ba? Wala ka naman choice kundi matunon na mag-enjoy. Kagawin itong mga balita sa Negro Subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negros Sanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.